Ini ang DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapangunang nga balita sa Negros Island Region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Mayo 21. Lalaki nga masugat siya nga bisis, patay matapos matumbahan sang poste. Publiko, ginabisuan niya magpalayo sa mga nagamalasakit nga mga kasapatan kasunod sang suspected glanders case sa Siquijor. Mag-live-in partner, nagbunanay, lunsay, patay. Anom ka mga lugar sa Negros Occidental, ginapamonitor bangod sang pag-atake sang peste. Kag sa Good Vibes, launching sa Bacolod Chicken and Asal Festival, ginpatigayon sa SM City, Bacolod. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, kasunod sang kaso sang suspected glanders disease sa probinsya sang Siquijor, publiko ang ginabisuhan nga magpalayo sa mga nagamasakit nga mga kasapatan. Ginklaro ni Provincial Health Officer Dr. Girly Pinongan nga ang kaso sa Siquijor kung sa diin may nagmasakit matapos magkaon sang karne sang karabaw, ang ginasuspetsuan may glanders disease ang pending validation pa. Ginahulat pa ang resulta nga magapatud kung bala glanders disease gidman ang mga kaso. Ang glanders disease ang isa ka zoonotic disease o kung masakit sa kasapatan nga ginatugas ang bakterya. Sarang ini makalaton sa tao paagi sa droplets. Tumalagsahon naman ang human-to-human transmission. Sa gihapon, ginabisuan ng publiko nga magpalayo sa mga kasapatan nga nagamasakit. Ang glanders masabi nag-aapekto sa mga kabayo suno kay Pinongan, kag kasubong man sa mga karabaw kag kanding. Actually, naghatag lang po sila sa guidelines ba na sa kuan sa paano ang treatment, ano nga mga medications, antibiotics man lang po siya. And depende sa symptoms ba na ano sa pasyente. So ginawa lang ang public na kung may nagamasakit ng mga kasapatan, hindi lang magpalapit. Sa number 9, tigayo na nga nakasubmit ang Bacolod City sang purchase order sini para sa igabaligya nga 20 pesos per kilo nga bugas. Sunod sa Department of Agriculture, notice na lamang ang ginahulat gikan sa Food Terminal Incorporated kag matigayo na ang baligyaanay nga target sini nga simana. Ginsiling ni Engineer Jose Albert Barogo, ang Agriculture Regional Director nga yadtuman karon sa Manila, nga magapakig-angot siya sa FTI bangod ilan na lamang nga sabat ang ginahulat. Kung may notice na, sarang na makakuha sang bugas gikan sa National Food Authority para masugda na ang pagbaligyanay. 5,880 sacks ang tuyo nga ibaligya sang Bacolod City. Suno kay Barogo, may nagakaigo man nga supply para sa Negros Occidental. Kag pagkakuhaon lamang ang stocks gikan sa Iloilo. Ginahitso pa sa karon ang para sa Negros Occidental, kag na-forward naman sa Central Office ang proposal sang probinsya nga itap ang Federation sa mga asosasyon sang irrigators angot man sa pagbaligya sang 20 pesos kada kilo nga bugas. Ini nga bagay suno kay Barogo ang initiative na sang probinsya. Ari ko din sa Manila, isa na siya sa mga agenda kung i-follow up ang FTI. Ano na. So once nga maka-ano na ang FTI, maka-issue na sang notice o something may notice sa NFA, amo na dayon pwede na kita kakuha sang stock sa NFA, kag pwede na dayon si Bacolod gidya maka-execute na. Sa number 8, anom ka ba lugar sa Negros Occidental ang gina-monitor tungod sang pagpang-atake sang peste sa tubo. Hugot niya nabantayan sa karon sang Sugar Regulatory Administration ang pagsalakay sang red stripe soft-scale insects o kon RSSI nga na-monitor sa anom ka mga lugar sa Northern Negros Occidental. Ang RSSI ang sarang makabuhin sang sugar content sang tubo sa kapin 50% suno sa SRA. Gani nagtukod na sang task force sang SRA nga magapanguna sa paghatag atensyon sa mga problema paagi man sa paghinyo sang bulig gikan sa Department of Agriculture. Iniagod matigay ng pagpatuman sang quarantine measures. Ginpahayag ni SRA Administrator Pablo Luis Ascona nga dapat mangin mabinantayo ng mga sugar farmers ilabi na sa pagbakal sang patdan. Nagapati ang SRA nga gikan sa Luzon ang mga peste kundi nagapabilin ini sa pila ka mga sugarcane farms.
Ang SRA ang magahinyuman sang buli gikan sa National Crop Protection Center para sa nagakiigong insecticides nga sarang makatap na sang peste sa pananom sang tubo. Sa number 7, isa ka motorcycle rider na kabunggo sa trailer truck ang napatay. Napatay ang driver sa motorsiklo sa makabunggo sa isa ka trailer truck sa National Highway sa barangay Mag-abo sa Amlan, Negros Oriental, Martes ang udto. Ang napatay ang ginkilala kay alias James, 21 anyos, samtang ang driver sang truck ginkilala lamang kay Giovanni. Sa investigasyon sang PNP, nagbiyahe patanhay ang direksyon sang motorsiklo samtang ang truck ang nagapasugata. Sa pag-abot sa lugar sa insidente, ang motorsiklo ang nag-head-on collision sa truck nga nagresulta sa kamatayon sang motorcycle rider. Sa number 6, lalaki ang pilason sa nagluntad nga sunog sa Canlaon City sa Negros Oriental. Isa ka balay ang ginlamon sang kalayo sa may proper Mananawin, Barangay Masulog sa Canlaon City, Negros Oriental, Lunes ang hapon. Sa inisyal nga investigasyon sang Bureau of Fire Protection sang Canlaon, electrical in nature kung kuryente ang ginhalinan sang sunog. Isa ka 27 anyos nga lalaki nga residente man sa among nga lugar ang nag-angkon sang first degree burn sa iyang tiil. Ginabulubanta nagdangat sa 50,000 pesos ang halit sang kalayo. Sa number 5, pagdamo sang fixer sa puerto sang Dumaguete, Pasiquijor, ginapaaksyonan sang gobernador. Naging madata ng reklamo sa social media sa puerto sang Dumaguete City nga kadamo na gid katama sa mga fixers kag daw wala na sang sistema sa pagsakay sa mga ferry boat pa isla sang Siquijor. Isa ka bagay nga hindi manami para sa imahe sang Negros Oriental nga isa ka tourist-friendly city. Gani si Negros Oriental Governor Manuel Sagarbaria pinagi sa isa ka sulat ang nagpangayo sang patag gikan sa Philippine Ports Authority o kon PPA kag Marina kung anong mga tikang nga ila ginahimo sa tuwa sang reklamo batok sa pagkuhaw sang fixers sa pagkuha sang fast craft tickets pakadto sa isla sang Siquijor. Sunod sa gobernador, luyag niya man ini nga ipausisa sa sangguniang pananawigan sang probinsya. Ang Siquijor ang isa sa mga ginadagsa karon nga isla sa Pilipinas sa mga turista kag bangod sang reklamo batok sa fixers. Sunod sa gobernador, ang iban nga mga turista nagapangita na lang sang iban nga mga alternatibo nga lagyan pakadto sa Siquijor. Sa number 4, COMELEC ang nagapahanumdum sa mga kandidato nga mangin maid-id sa pag-file sang SOSE sa COMELEC main office. Nagdaugman ko nagkanapierde nga kandidato ginakinahanglan nga mag-file sa ilang statement of contributions and expenditures o kon SOSE antes ukon sa gintalan nga deadline sa Hunyo 11. Ginsiling ni COMELEC Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, direkta nga iga-file sa mga kandidato ang SOSE sa Campaign Finance Department sa COMELEC main office sa Manila. Nagapati si Sorbito nga nahangpa na sang tagsa ka mga kandidatong ilang mga responsibilidad makaligad ang piniliay bangod sang kapaslawan sang pagsabit sang SOSE ang may mga penalidad nga sarang man maglabot sa disqualification. Ang overspending makabigay sa ka-election offense kabangdanan nga ginausisa sang COMELEC ang kabilugan nga nagasto sa mga kandidato. Wala ginapaabot na Sorbito nga may mapasakaan sang kaso ilabi na sa bahin sa mga local candidates. Gani nagapandam siya sa mga kandidato nga mangin maid-id sa mga datos halin sa mga dokumento kag resibo sang ila ginasubmit nga SOSE bangod strikto kag maid-id nga ginausisa ini sang Finance Department. When you filed your COC, you're already informed as an aspirant, as a candidate, you have to file your COC whether you won or you lost in the last elections. Ano pa ano ka-stricto ang Finance Department to check on the SOSE, especially nga kadamo? Well, there was a case na nag-overspend ang isang kandidato merely 12,000 pesos. No? So, that's ang una id na makitaan pa na nila. No? So, meaning, ginalantaw gina siya at ang inyo ginasubmit, gina-check gina kung matuod. Kag
So make sure man also, of course, na tsakto ang pag-file pag-submit sa ato ng mga documents, no, kag mga receipts whatever sa atong campaign finance unit. Sa number 3, sa weekend ginapaabot ang pagwas ng direktiba sa mga election officer nga magpatigayon sang survey sa tag sa nila ka mga area bahin sa compliance sa pagkaka sa mga campaign materials sa mga nagpapili. Ginapaabot ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria ang memorandum sa pagpatuman sang survey nga mga direct sa mga election officer nga magpatigayon sang survey. Sa Fair Elections Act, sunod sa kay Ananoria, nakasaad nga 5 kaadlaw matapos ang eleksyon, dapat nga voluntaryo na nga napangkakas sa mga nagpapili ang ila sini nga mga campaign materials. Ang kapaslawan isa kay election offense. Ginapasalamatan na ni Ananoria ang mga yadtong nagpangkakas na. Ang wala pa, ang iya sa gihapon niya gina-remind. Sa tiyon nga ang COMELEC o ng LGU na ang magpangkakas, iga-charge na sa natungdan nga mga nagapapili ang gasto. Mahatag ko directive na depende kay Red, pero I think I will be giving out directive by this weekend. Ma-survey sang ilang mga areas of responsibility kung may ara pa nabilin. And then what's going to happen, sir? I think sa announcement ni Chairman, pa-file niya ko no kaso because it's an election offense. It's a violation of the Fair Election Act. Sa number 2, mag-live-in partner ang lunsay patay sang magbunanay sa Kabangkalan City. Saksi nga anong katuig nga bata sa pagbunanay siya sini nga Iloy, kag live-in partner sini sila puloyan sa Barangay Tabugon sa Kabangkalan City Miyerkules ang hapon. Buno kag labo sa nagkalain-lain nga parte sang lawas. Ang ginaangkon sang 26 anyos nga babae. Samtang may buno naman sa liog kag lawas ang 30 anyos niya nga live-in. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape Jr., ang hepe sang Kabangkalan PNP, hindi paginsindihan ay gintunaan sang pagbaisay sang mag-live-in nga nagaupod sang 3 na katuig. Sunod sa iya, wala nagsugot ang lalaki nga maglakat balik sa Bacolod ang babayi agon mag-obra bilang kabulig sa balay. Nagresulta ini sa mainit nga pagsinabtanay kag pagpangbuno sang lalaki sa iya sini nga live-in partner nga nagbalos man. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, isa ka lalaki nga basugat siya misis patay matapos matumbahan sang poste. Naglabay lang sa atubang sang hypermarket sa Cadiz City ang isa ka mister para magsugat kung tani siya misis Miyerkules ang hapon. Sakay siya nga motorsiklo, masugat ang biktima nga ginkilala kay alias Cyrel sa iya nga misis sang matumbahan siya sang poste. Sa Facebook post, dako nga pala mangkutanon sa misis ni Cyrel ang natabo siya sini mister. Nagapangayo siya sang patag kung paano gulpi lang nga nadulang iya mister. Ilabi na nga may duwa pa sila ka mga kabataan. Patag ni Wilby Bilbao, ang General Manager sang Northern Negros Electric Cooperative, sa inisyal nga technical investigation, nasangit sang mixer truck ang kable. Rason nga natumba ang primary pole kag isa pagid ka poste sa area. Magluwas ang motorsiklo ni Cyrel, natumbahan man sa mga poste ang isa ka tricycle. Ginpahayag ni Bilbao nga mayara sang financial assistance nga igahatag sa mga naulamid sa pagkatumba sa mga poste apang kinahanglan pa ini sang approval sang board. Bukod sa pagkatumba sang duha ka poste, lakip na ang mainline source, nagresulta ini sa lapnagon nga brownout humalin las 13:30 sang hapon Miyerkules. Apang tigayon manini nga nabalik ang kuryente las 10:21 na sang gabi. Nagayo man si Bilbao sa mga nakakita nga may video kon CCTV footage nga magpalapit sa ila agud magbulig sa investigasyon. Ito siya is sa concrete pole, dakon siya. May alambre sa babaw nga mong main source nga serve sa Cadiz. Kag mayara sa neutral nga tunga, and then mayara sa kable sa mga telcos nga ara sa dalom-dalom. So, kag may duwa ka banting, duwa ka gay, nga gaangot sa poste pakanto sa dalom na ma'am. So, sumoto na poste, hindi na siya directly matumba. So, based sa mga initial investigation, may ara sa force. May force nga na butong nga na amon na nga nautod ang poste.
Kag sa Good Vibes, grand launching sa Bacolod Chicken and Asal Festival nagbukas na sa temporaryo nga manukan sa SM City, Bacolod. Mga tenants labi nga ginapaabot ang pagbaskog pa sa negosyo sa bulig sa LGU kag SM. Yari ang report. Dungan nga nag-inaso ang mga parilyahan sa temporaryo nga manukan sa SM City, Bacolod sa giniwat nga ceremonial grilling sa pagbukas sang Chicken and Asal Festival. Ang grand launching kag opening ceremony ang gintambungan sa mga lokal nga opisyales sang syudad, mall management kag mga tenants sang manukan. Nauna ini nga paghiwat sa mga tenants sang tuigan nga festival sa temporaryo nila nga baligyaan. Ganit dako ang ilang nga pagpati nga mas magabaskog pang negosyo sa bulig sang LGU kag mall management. So hopefully by next year, mangin mas better pa, mas damo pa nga mapakaon tatani sa aton nga ceremonial grilling because that's what we are expecting man. We're going to have events nga gin-prepared man SM, so hopefully we'll have more crowd, more diners to come here and celebrate because damo kami sang mga gin-prepare man para sa ila, may mga free drinks kami. Ginsiling ni SM Mall Manager Julia Haviliana nga ginapabugal nila nga mangin kabahin sang selebrasyon nga nagakilala sang tradisyon kag transformation. Kabahin ini sang tinutuyo sang SM City nga mapaambit ang pagsaulog sang kultura sang Bacolod paagi sa inasal nga manok nga ginakabig culinary treasure sang syudad. SM City Bacolod has become more than just a venue. It has become a vibrant hub for events that honor both tradition and transformation. We are proud to host this year's celebration in a space that welcomes the fusion of old and new. Ang SM Prime Holdings Incorporated, paagi sa natukod nga joint development project upod sa Bacolod LGU, ang magatukod sang bag-o nga manukan country. Agod ma-revitalize ang iconic landmark, agod mapadayon kag mapasanyog ang tradisyon sang Bacolodnon. The revitalization of our iconic landmark, the Manokan country, continues to thrive in the heart of modern Bacolod, not just preserved, but uplifted. With its spirit and legacy, the forefront of progress. Ginakalipay ni Councilor Celia Flor ang pamuno sang Committee on Markets sang Konseho nga sa bulig sang SM kagiban pa nga mga major sponsors natigayo ng 5 kaadlaw nga kapestahan. Nalakip sa tuigan niya kahiwatan ang longest grilling nga paggahiwaton sa the Upper East sang Mega World. Buwas, lasay sang hapon, kagang Chicken and Asal Arena Dance Competition sa Domingo sang hapon. Kagamay lang sang budget naton, 1.2 million, 1,250,000 lang gid na ang budget nato. Pero dako ining aton selebrasyon tungod man nagkuha kita sa partners, no? Mga partner malls naton sa nasiling ko na ginapasalamatan nato ng SM, ang Mega World kag ang Ayala Capitol. Mayara sang pagabuksan niya photo exhibit sa Citadine Bacolod sa Biyernes. Dungan sa paghiwaton niya Cook Fest, workshop kagban pa sa Ayala Malls Capitol Central. Kag sariwatan test kita magtakop. Shout out sa aton nga mga live viewers sa Facebook kay Ma'am Jubea Janala sa Baguio City. Mayong hapon Ma'am Jelwen. Mayong hapon kay Jonathan Tere. Mayong hapon Sir. Subong man kay Sir Lindon Sunyo, Romel Galio, Nani Grande sang Integrated Farm sa Barangay Inulingan sa Moises Padilla. Mayong hapon kay Ray Tinosan, kay Doc Waforoniel, mayong hapon Doc, kag subong man kay Jessaray Hevero sang Himamaylan. Kagamuyad to ang top stories of the day. Tubtubwas, ako si Nico Dalfin.